Tibas Pamilya. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada. Di mo gid mapunggan kung ikaw na ang makatlanti imo na pinsaran. Nga dito sinyo tambayan, dito ka na lang mangita sang imo nga kalipayan. Wala ka gid na minsar sang antis gato nagkadto kag ang inyo nga ilim nun. Ikaw pa tanan naggasto para ang mga sultiro sa imo tanan magkadto kag para imo makwa ang imo gid nga gusto. Para imo makwa ang imo gid nga gusto. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada. Perti pasi mo ka bata, may ara ka na sang bata. Sa edad nga 17 imo na nga ginpakita kung ano kagid kagaga. Nagdako ang imo bata nga wala kaya sang bana. Sino na lang nga tatay ang iya nga pangitaon? Kay biskan sino nga laki ang gatuslo kagakaon sang imo na nga tahong sa imo na ginpangbuhat na wala na ginahalong. Nagdagko ang imo bata nga wala tatay sang tarong. Pila pa ka lalaki gusto mo matilawan para lang gid nga madula ang imo kamanyakan. Imo permi ginauna ang imo nga kalipayan. Wala mo na ginadumdum basta mlag sang imo bata nga subong makaluluoy. Kay wala gid sang amay nga nagpakita nagbalangga sa iya nga pagdako. Tani di man matabo ang imo mga naagyan nga biskan sino nga laki ang sa imo gabuno. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada. Nadumduman mo pabalas sang ikaw ang nagpatira sa imo mga barkada. Kag ikaw ang nadisgrasya wala ka kabalo kung sino gibala ang tatay sa imo subong nga bata nga ara sa imo nanay. Ikaw ga pangalipay sa imo nga gipang obra kay ikaw ya may kakul na hindi mo gin magwanta. Tanan imo ginhimo para lang ikaw malipay. Wala mo gin gipinsar ang imo nanay kag tatay nga perti ang pangabudlay para ka maka-eskwela. Ano ginhimo mo ginusikan mong ilang grasya kung ara ka sa eskwela. Wala ka gidyas ang gana kay gusto mo magupod sa imo mga barkada kag ikaw ang mapatira pertigid si mo kagaga. Wala mo gigipinsar ang imo nga gimpang obra sang ikaw ang nagpatira. Ikaw liwat ang nadiskasya kagagagid sa imo daw wala ka na konsensya. Sino ang tatay sang imo nga bata? Ka ikaw nagpatira sa imo mga barkada.